Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Bago nga Iloilo City Operations Center building ang pagatukuron motorpool paghahalinon sa iban nga lugar. 3-story building ang plano nga tukuron sang lokal nga panguluhan diri sa Iloilo City Motor Pool sa Delgado Street sa city proper. Ini nga lugar iga-develop para gid lamang sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Diri ipahamtang ang duha ka mga fire truck, rescue truck kag mga ambulansya sang syudad. Pati na ang dugang nga 3 ka ambulansya nga plano baklon sang Iloilo City Government. Pagadugangan man ang mga handset nga ginagamit sang CDRRMO. Ang third floor of Brahonton quarters sang aton volunteers kag nagaulubra dira. Ang second floor will be the operation center. Dira ang aton mga television sets, ang aton nga mga computers kag kung may ara kita nga mga calamities, dira kita tanan. Diri man igabutang ang command center para sa mga CCTV camera nga ibutang sa mga Esplanade, Benigno S. Aquino Avenue kag MH Del Pilar sa Molo, pati ang mga eskwelahan pabutangan man sang CCTV. Nahatag na kay Architect Reggie ang tanan nga mga kinanlan, ginahulatan na lang. Kag may fondo man ang para dira sa aton disaster which we can use, no? Samtang padayon ang pagpangita sang syudad sang lugar para sa motor pool kag Iloilo City Veterinary Office, lakip na ang dog pound. Mga daan nga goma ginagamit sa pagpatahom sa mga dalanon diri sa syudad sang Iloilo. Para sa iban ang mga daan nga goma hindi na mapuslan, apang para sa Iloilo City Beautification Team sarang ini magamit sa pagpatahom sa mga dalanon sa syudad. Kasubong na lang sang JM Basa Street sa diin makitaan ang mga rubber pots, ang mga inihimo sa daan nga goma. Sang damlag lang, nagdonar sang masobra 100 ka used tire ang Light of Glory taxi, pinaagi kay Attorney Joseph Vincent Go kag iya pamilya. Ini pagagamiton sa paghimo sang dugang nga mga rubber pots nga gapahamtang sa diversion road kag mga mayor nga dalan sa syudad. Nagpasalamat gid ko sa kay Attorney Joseph Go sang Light of Glory nga taxi ang iyang mga old nga tires gindonate siya sa aton beautification. Actually problema kita kay ang aton supplier why nagid sila makuha nga tires. So dako ni nga bulig ang ini will be given to our suppliers kag iubrahon naman ni sang aton nga flowering pots kag usaron ta diri sa city. Bukas ang alkalde para sa iban pa nga mga luyagman magdonar sang iladaan nga mga goma. Nagapati siya dako ang mabulig sini sa beautification program sang syudad. Ginausar ta ning tires kay kun iyaboy mo ni sa aton nga sanitary landfill, hindi man siya madali-dali madunot. Amo na nga kung usaron ta sila as flower pots, na-reuse ta pa ini siya, kag ginapintahan ta lang daw parehas man sa mga mesetera nga clay, para nga daw mesetera man siya. Pero at the same time, ma-reuse naton ang ini nga mga goma, ngaway na naton ginausan. Masako ang mga personnel sang Iloilo City Beautification Program sa paghimo sang rubber pots, ang iba naman ang masako sa pagpangtanom sang dugang nga mga tree seedlings sa mga plant boxes nga makitan sa porsyon sang Esplanade 4. Yaraman ang mga matahom nga kabulakan pareho sang Vietnam Rose, Alusiman, Sunflower, kag madamo pa. Samtang dugang sa katahom sa mga rubber pots, among liwat nga pagpinta sang bricks sa Benigno S. Aquino Avenue sa Mandurriao. Natigayon ini sa kooperasyon sang Davis Paints na naghatag sang 20-gallon nga rubberized paint. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Masobra 30,000 na ka mga ido ang nabakunahan sang City Veterinary Office sa bunga tuig. Bunga sang pandemya, madamo nga mga tao na paidalom sa pag-quarantine kag wala anay sa makagwa sa ilatag sa Panimalay bangod sa istrikto nga pagpatuman sa mga minimum health protocol sa idalom sang General Community Quarantine. Gani para kay Dr. Tomas Forteza Jr. sang City Veterinarian's Office, may positibo ini nga epekto para sa ila.
Bangod nagnubo ang mga kaso sang animal bite. Ugaling masobra na 10,000 lang ka mga ido sa syudad ang ilan na bakunahan subong nga tuig. As of now, nagsuffer gid ng aton anti-rabies campaign. Since last year, nagnubo gid kita kay because wala sang allocation from the national. For this year, naklabot lang kita sa 25.6% ang isang total population na expected namon ang bakunahan. We have only covered Haro and La Paz for this year. Kung nakalabot sa isang 10,256 nga mga ido ang nabakunahan. Kay actually nag-report kami kay Gina sa DOH regarding sa among mga coverage. So 10,256 lang ang among nabakunahan, which is just 25.6% sa among target. Hopefully next year may improve ni. Bukas ang City Vet sa mga luyag magpabakuna sang ilang mga hinuptanan. Magpadulong lang sa motor pool, sugod alas 8 sa aga, tubtub alas 5 sa hapon, Lunes tubtub Biyernes. Muna gani ka subong kay may ara pa man kundi siyang vaccine, gina-encourage ko lang ang mga residents sa Iloilo City nga ma-avail gid nila, mabakunahan nila ito nila. Especially subong nga nag-lax naman kita sa mga restrictions ta. Could always come here from 8 to 5 every day from Monday to Friday. Amo lang gid na pwede nila ma-avail, and then ang neuter program namon naggamay-gamay lang anay subong. Encourage kid ko sa mga may mga ido ba lang nga tag 7 months, 8 months old. Ipa-schedule na nila pakapon. Today wise zero ko last Tuesday, Wednesday damo na namon na operahan. So I hope na ma-avail nila na habang ang among mga supplies ara pa. Target sang City Vet nga malapawan ng numero sa mga mabakunahan nga mga ido bangod sa subong, may bastante nga anti-rabies vaccine ang talatapan. Subong nga tuig, minimum is estimated is 36,000. Pero estimate lang ina siya. Daw tulo ko subong nga tuig nagpaktaas pag gani mo. So I hope nga next year masugodan namon by February kung may vaccines nang available. So kay may underbidding kami subong pero daw just a little more than lang ta siya to 20,000 doses. Probably that's more than enough for the first quarter. Nahibaluan nga may plano na ang lokal nga panguluhan nga magpatukod sang dog pound para sa malayaw nga ido. Ang ginarekomenda sa gihapon sa City Vet ang responsable nga pagtatap sa mga hinuptanan. Iloilo City Government kag Mega World naglagda sang kasugtanan para sa pagatukuron nga mga waiting sheds. Isa sa mga problema sa mga commuters ilabi na kung malain ng tiyempo amo ang kakulang sa pasilungan sa mga balantayan sang salakyan. Gani kalipay sang alkalde ang pagbulig sang Mega World sa paghatag solusyon diri. Ang kompanya ang magapatukod sang kapin 31 ka mga waiting sheds sa Benigno S. Aquino Avenue sa Mandurriao. Sa residente nato na waiting sheds, it will make sure nga hindi mabasa, hindi mainitan ang aton nga mga riding public, no. And dako niya nga buligid sa ila. Ang pagbutang sa mga waiting shed ang una nga plano sang lokal nga panguluhan. Apang sang nahibaluan sang Mega World, nagpabutyag ang mga ini sa alkalde nga luyag nila magbulig sa syudad. Kagini ang igapatigayon pinaagi sa public-private partnership. Sa tion matapos na ang proyekto, magahatag ini sang mas masulhay nga lugar para sa mga pasahero. These waiting sheds were designed by architect Paulo Alcazaran, who is helping us here in Iloilo City. And I'm very thankful for the support of Mega World. Mega World is a very important investor here in Iloilo City. Magluwas sa mga waiting shed, magahatag man sang 1,500 square meters nga lugar ang Mega World para sa pahamtangan sa mga pulis kag Iloilo City emergency responders sa lugar. Mabalik sila diri, ang 1,500 will be for the police. I think police kinahanglan lang 400 para sa ilang estasyon. Ang 1,000 will be used by the city para sa mga kinahanglan ta. Sang Sabado, natigayon ang pagpirma sang kasugtanan ng Mayor Jerry Treñas kag mga tiglawas sang Mega World. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.